Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ngudto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-19 ng petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Kada siglang no? Isa na lang kasi mana kag 5 ka or 6 kadlaw ang nabilin mga kaaksyon, more or less mga 12 na gid lamang kadlaw ang nabilin kag goodbye na September mga kaaksyon kag pasok na si October. Ay pwerte kada siglang sang aton sa nga inadlaw no daw ginaalas lang mga kaaksyon no. Sige mayo man na gani sining sang iban kay para maglapit ng Disyembre kag ti ang Mascara Festival nagahilapit man mga kaaksyon diri sa siyudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Pero ang kriminalidad yang nagluntad diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental daw nagasinabtanay lang, no? Ambot kung paano ini ma-resolba sa ato sining nga mga otoridad nga bisan paano tani matagan taman hustisya no ining isa man ka bao ka budlay man nga sitwasyon ini ining ginpugutan sang ulo sa nakbanwa sang Talisay nga taga syudad sang Bacolod man ini taga Magsungay no. Karon hibaloon tana sa interview sang ato sining patrol ang pamilya sining biktima mga kaaksyon. Grabe no? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ining natabobla sa syudad sang Talisay nga pagkasapos ang isa ka bangkay nga wala na sang ulo amo man ni ang ginaligartong ti daw nagbugaw bala inganyo sa atong babaye nga nakitaan sa area sang Mansilingan no. Nag-alalangot lang ini mga kaaksyon nanugid ang sa likod sini kag sino ang sa likod sini mga kaaksyon. Ay puerti no. Sige aton hibaloon na karon dugay-dugay ang mga latest nga mga development sa sining kaso mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta dira sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan na welcome diri sa inyo sining palatuntunan kabayunta nakachibug na kamo sa sining udto nakapaniyaga na kamo kitang bahala sa pagdala sang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters mga balita nasyonal man aton pagadalon plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag by time diri sa inyo sining palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamustang mga kaaksyon ta sa sining oras sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man sa oriental side hatagan ta man igtalupangod karon dugay-dugay plus ining mga balita ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clanin Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto paagi sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon karon dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal. Aton pagadalon ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia ni may kangtanan sa pagpanguna ni Gob Lacson sa formal nga pagbukas sang Negros Trade Fair sa Makati City. Negros Tourism Fair ginbuksan man subong adlaw sa Ayala Capitol Central. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay. Ini may kangtanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran naga-serve karon nga acting mayor tubtob Setyembre 25 kaya to sa Amerika si Mayor Albi Benitez daw kaupod to si Presidente Marcos. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon na Alvin Graba, Police Station number 2, nagapatingalan si Anay sa kwarta, ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa Anay Bilanggo. Sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon na John Diaz, syudad sang Kabangkalan, mangungumagin tuyo nga iabdako ang apat ka mga armado apang nakapalagyo ginlutang pilason. Kag maki-update man ta karon sa syudad sang Talisay, blanko pa tubtob sining mga tinon angot sa pagpatay pagpugot sang ulo sa isa ka lalaki. Kag sa balita sa special assignment siga balita karon dugay-dugay ni Aksyon Art Tayhupon ini may kangtanan sa 25 tubtob 50 pesos nga increase o kung saka sa plitian sang fast craft na talanang igapatuman sa bulan sang Oktubre. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay. Ini may kangtanan sa Iloy sang ginpugutan o Lublaho nag-confirm bugaw ang iya sining bata apang nagapangayo hostisya sa kamatayon sang iya sining anak. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib 2 counts of murder. Igapasaka na, i-inquest na batok sa suspect na naglutang sa mag-asawa sa syudad sang Sagay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos City, armas lutang nakuha sa isa ka suspeko sa among syudad. Sa
Sa balita naman kay aksyon na VJ posible sa Banwa sang Isabela, 29 anyos nga lalaki patay matapos ginbuno sa magkapila ka beses. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Irene Marcos Aranita gindesignar bilang special representative ni PBBM or Pangulong Bongbong Marcos sa state funeral ni Queen Elizabeth. Pagsahilo sang adlaw sang filing sang COC ginakonsidera sang Commission on Election. Barangay kag escape postponement bill wala na sertipikahan nga urgent. Marcos nagasapol sa Pinoy community sa US kagin pangabay ang suporta para sa turismo. Kalakipman na Pangulong Marcoso, pinakaunang Southeast Asian leader nga mahambal sa UN Assembly. UN or government banks nagpromisa sa paghatag suporta sa mass housing projects ang gobyerno. State tax case hindi na ma-reopen suno kay Anay BIR Commissioner Kim Inares. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatihan sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos mo like kag share, ipadala ang jutay lang nga mga mensahe para matatapan tatanan-tanana. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, dalig ilang mga kaaksyon na sanbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa pagbalik nato ng mga balita na gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto, no? May lang nga pamati sa aton sining mga kaaksyon sa kay Midalin Saferem. May lang nga pagpamati, Mary Faz, no? Midalin Zaferem. Ayos. Rochelle Folenso Susana, Gian Recicio, Josephine Celeste Tayco, Ana Sinoro, Georgia Gargasiran, may lang pag-monitor. Kay Krisha Blas, may lang pag-pamati. Krisha Blas, Rebecca Tolosa, Elizabeth Casuyon, Rochelle Folenso Susana, Rochelle Evangelista, may lang pag-pamati. And Cinquan Alvarez, no? May lang pag-pamati. Cinquan Alvarez, no? Liberty Benite Nobaldo, Vicky Delgado sa Sutel, no? May lang pagpamati Vicky. Rodji Busaing Tumayan, no? Rodji Busaing Tumayan. Madam Virginia San Antonio Olpenda, Arjimera, Dino Alik, Leonor Valdiveso, sa kay Edmar Kilitar, Madam Georgia Gargasiran Aramana, Ernie Odasco Lidas, no? May lang pamati. Likewise, sa kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor. Kag Florencia Villacampa, no? Florencia Villacampa, kay Idnalyn Del Prado, Mamanet, may lang pag-pamati. No? Jamaica Hara, Inday Blasan, Nida Paslon, and Lilian Tadina Claridad. No? May lang pag-pamati. Likewise, kay Revica Tolosa. Kay Revica Tolosa, and Elizabeth Casuyon, may lang pag-monitor. Okay, Edmar Kilitar, Ernie Odasco Lidas, no? Stephen Purinas, may lang pagpamati. Mary Joy Victorino Flores Macawili, and Nolfo Dormentes, may lang pagpamati.
Gamonitor si Nestor Ray Flores Baryoga sa Barangay Pandanon, DSB. Elizabeth Casuyo, mayroong udtuman na. Thank you, Gid. Felice Benzuela or Benzola. May lang nga pagpamati. Felice Benzola. And si Krisha Blas ga monitor sa Panokoy. No? Salamat, Gid, ka Krisha or Krisa. Krisa Blas. Ayos. Dali lang ha. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, gatamiyaw lang sa pamilya Bisona sa Calatrava, no? Kagolpinda family sa may Kanturay, Sipalay. Eden Villanueva, Kim Franz Villanueva, salamat gid. Medalin sa Ferem, salamat man. And Leonor Valdiveso, no? Tamyaw lang sa iya sining nga utod kay nining kag Jack sang paho Panokoy, salamat gid Leonor Valdiveso. And sa kay Ednalyn Del Prado, ginatamyaw ya gali pamilya ya Del Prado kag pamilya Marindoque, no? Okay, mabasahan gina sa Ednalyn Del Prado, no? Florencia Villacampa, salamat gid. Babi Munyo, sir, may lang nga pag-monitor dira sa Talisay, no? Grabe init ko no to, gani man. Lilian Tadina Claridad, salamat gid, no? Thank you. Ayos. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban eh. Daligid lang kay Sir Alex Montesa, ga monitor man na. Thank you, Gid. Daligid lang mga ka-aksyon. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Ang Aksyon Balita. Banak. Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12:11 na nga ton oras, mga ka-aksyon, tigirigma na gid man, no? O sige pagamatamat na kung may irigmaon subong udto mga kaksyon, no? Kay dugay-dugay matera na kita sa aton sining nga mga balita, no? Terahon taning mga balita karon dugay-dugay aksyon. Alvin Graba, standby no sa imo sining nga balita sa patrol, no?
live extension na coffee mix sanay. Nasa tamang serbisyo. Ang isayo tanay sa balita sa Patrol We Have Action Alvin Graba ini may kang tanan sa interview sa sining Iloy sang ginpugutan blaulo to sa Nakbanwa sang Talisayo nag-confirm nga bugaw gid man ang iya sining nga bata apang nagapangayo nagapila sang hustisya sa kamatayon sang iya sining nga bata. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex naglaom ang pamilya Demetrio sa Purok Sigay Magsungay, Barangay Singkang Airport sa mga kapulisan sa siyudad sang Talisay nga matagaan sang hustisya ang kamatayon sang ila sining himata matapos na sapuan nga ginapugutan sang ulo sa access road sang Hacienda Sagrado 2, Barangay 16 diri kun sa siyudad sang Talisay. Ginabuluban ta Action Rex mga 8 kilometers ang kaluyoon gikan sa police station sang Talisay kag dito sa lugar sang insidente sa dinang biktima kilala kay Mario Demetrio, 48 anyos, residente sang Purok Sigay Magsungay sa Barangay Singkang Airport. Now, personal nato na istorya ang Iloy ni Mario Demetrio nga si Madam Anita Demetrio kagang isa pa sin kabata nga si Mark din suno sa ila nga si iya bata nga si Mario gapang pamyesa bala sa Luzuriaga Action Rex para gapang pyesa o kung gabaligya mga pyesas para sa mga second hand nga mga salakyan si dara ka standby sa Luzuriaga. Pero kung gabi kung makatsyempo nagaserbi bugaw sa commercial Golden Field. Amo nang ambal sang Iloy. Na iya mabatian mo man sa ambal sang Iloy Action na Rex no kaga sang utod. Dugang pagida diri ni Ma'am Anita nga may pila na gali ka adlaw ginapangitang iya sini nga bata ini si Mario. Matapos nga napatay, if you may remember Action Rex, napatay itong babae balang sa Purok Progreso Alihis nga nasa puwan dito ini amo ni siya ang ginbugaw allegedly ni Mario dara mismo sa umpisa sa barangay sa Golden Field Action na Rex kaga nasa puwan patay sa Purok Progreso Barangay Alihis. Umpisa sa to Action Rex gikan sa pagkapatay sining babae halos kada gabi may nagapangita sa iya o kung sa kay Mario Abe. Now, gintog ang pagidiri ni Anita nga sa ulihi, kag ang ulihi nila nga nakaupod si Mario Demetrio, alas 9 sang gabi, tinalikdan lang gid nga Sabado. Ang oras ba Action Rex? Alas 9 sang gabi, sang Sabado, nangayo pa ni inugbakal sang ice water kag makatus computeran. Ang malain lang kay wala nakapauli rason nga gimpangita ini sang Iloy. May nanugid nga may isa ka tawo ginaligar nga daw nagtanyag bala sang guma sang salakyan Action Rex para kung tani manegosyoran pa apang wala na ini kabalik. Again, 9 o'clock sang gabi sang Sabado, alas 10:30 Action Rex nasa puwan boy na ulo. Dito na sa area sang Talisay. Now, ari Action na Rex ang pahayag ni Mark kag ni Anita Demetrio. Isa ka pamisas, isa ka pamugaw sa bahay sa Golden Field. Bugaw lang. Madugay na ginahimo niya ni. Dugay na. May natabo na. Sang Ugos, na sa sang babae, ginpatay ang babae sang customer. Di siyang nagbugaw, siya ang
gin anhan gin kunan sang ano na sang bana ginapangita sa sigay. Lagi na pangita siya. Oo, sang kalibiin sang babaye. So, anong posibilidad dahil siguro ng pagpatay? Uway ko kabalo. Sa badugay na ni Gabugaw bata mo? Eh, kung naman kapamisas, may timpo man nga bugaw, may makapamisas siya, kapuyon siya, matulog siya. Amo na pala, hindi kasi silang gabi-gabigid. Kada gabigid? Hindi man, okay gapisa siya kung nadlaw mo. Pero may asawa niya? Uway na, may kabataan sa kung nagbulagay sila, dugay na. Madugay na Dugay na. Nakashare man siya sa imo nga may pagpamahog sa bahay? Wala mo balaan. Paano may ibaluan nga niya balikan gid siya? Kaya ginapangitatos siya sa amon. Sibar ang bata ko. Dugay na may kapita sa iya. Oo. May pinaka-adlaw na siya Ay, ginasundan din sa kadadlaw. May sa kagabi, may dua ka tao, mangganong nag-ano da. Anong tinaga sang tao nga ni? Pangita kay Mario. O din si Mario. Ano pagid wala na sa bigyan? Amo lang nang batian ko sa akong hinablos. Ano sa pagpati mo sa pagpatay diri sa bata? Ang pagpati ko, kay ang pilas ang liog sa bata ko do kaaki gigid, siya gid lang ako na suspect. Kaaki gid kay isip pa lang ang kandila kuan pa diyo patulo pa. Paglantaw mo gin abdak na yung bata mo, hindi siya patay. Ang mga gidagi pa man ko siguro nila na inosisa nila kung ano ti ang bata ko siguro. Ang buto lang takabalo, kay sila man lang tuyaga inistorya. Kapot na lang kamuyan, dula na siya dayon. Wala na sa kapuli. Kay may tao nga nagkanto da, nga nagambal nga may baligya nga guma. Ay nagupod man siya. Kaya pa makalasa mo. Nagupod man siya Kabugawan mo to, nakabalik. When nagid kabalik kag nahibaluan na lamang nila aksyon na Rex nga napatay na ang ila sini nga himata. Waay nato no nangabay sila nga hindi na lang sila magpakuha sang picture action na Rex nga ini nga pamilya ginarespeto pat salamat gid For the protection man nila. Yes sir, para sa ilang proteksyon. Kag salamat gid sa pag-atag sa tiyempo sa pamilya Demetrio para mapagwa taman ang ila sining ginapangabay hustisya para sa kamatayon sang ila sining bata nga si Mario. Pero nagpa-record na sila sa kapulisan antes ginkuha tong biktima? Ay sila naka-record action na Rex kay alas 10 pagkaaga na action na Rex ginapangita man nila pero hapon na sa gin-inform sila sang mga kapulisan sa syudad may sa nakita nga Talisay. patay to. Yes sir, kagagin konfirma sa Funeraria del Lourdes nga ato kagin konfirmar gid mismo action Rex ning Iloy sa nga biktima nga kiyagin niya nga bata action na Rex. Okay. Ang ang balita sang patrol ginadulong sa inyo sang ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Live Extension Super Fiber anay kita.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba sa iluhan tanang balita ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, ini may kang tanan sa siring palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ti siya subong nagaserbing acting mayor tubtob Setyembre 25, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Akson Dale. Yes, Action Rex. Magapangalagad bilang acting mayor sa siyudad sa Bacolod si Vice Mayor Elcid Familiaran. Tubtuban Action Rex sa Setyembre 25, 2022. Inibase man sa Memorandum Order Number 99 nga papanaog ni Mayor Albi Benitez nga karon ti nagbiyahe padulong sa Estados Unidos bilang kabahin man sang delegasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. siya sinipila ka mga activity dito sa UN Action Rex. Ginpahayag ni Familiaran nga nagigadi lang mga webes nga sinabaton ang Memorandum Action Rex kag ti subong siya ang acting mayor sa Bacolod City so far wala man sa mga priority nga mga programa o kung gintugyan sa iya si Mayor Albi Benitez kay tinabutang Direction Rex kung basihan naton ang memorandum nga mag-function no si Vice Mayor Elcid Familiaran bilang acting mayor kag ang mga obligasyon sing sa local chief executive pwede niya nga mapatuman magluwas sa power to appoint, to suspend o kung mag-dismiss sang empleyado. Action Rex. So September 15 to 25 mo siya ang duration sa pag-acting mayor ni Familiaran. Aring tingog sang Vice Alcalde karon acting mayor sa Bacolod City, Familiaran. I-document ka nga na-receive from City Mayor's Office regarding sa as acting mayor? Was Thursday pa? Okay, oo. Bali, anong content sang memorandum or letter, Vice? Well, si Mayor Albi is official travel. Siya is going out of the country. Bali... I think that night. Okay. Bali, anong asta sa ni Vice? Until his return. So, until September 25. Bali, may mga gin-village or gintugyan ng mga priority. Wala man. Okay. March siguro ng delegation ni BBM sa United Nations. Next na batian si acting mayor Familiaran. Kung madumduman Action Rex si Benitez, siya may nagasabi bilang national chairman sang League of Cities of the Philippines o kon LCP kag take part no sang delegation team ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ulay hunontang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. No? Ini may kang tanan sa sining palayag ni Gob Lacson. No? Pangunahan niyang formal nga pagbukas sang Negros Trade Fair sa Makati City. Ato dito sa Makati si Gob Lacson, no? Kag Negros Tourism Fair ginbuksan man subong adlaw sa Ayala Central. Akson Artayopon San Bayanay, yari ang kaundan sang balita ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Akson Rex, si Gobernador Bong Lacson sa labangin na siya sa mga opisyal nagkakadris mga pangunan sa sining ginapapot kit Negros Trade Fair na kung tani kunway ang COVID-19 na pandemic na tigayon na di kinapatigayon na di kada tuig mo galing kay ang ulihi kapag patigayon suri nagaligad nga tuig 2019 isang nagatraka ang COVID-19 na pandemic taga 2020 taga 2021 wala sang napatigayon nga Negros Trade Fair. Amo ni ang kabig bilang longest running provincial trade fair sa bugos nga pungsod sang Pilipinas.
Mga banwa kag syudad, dito kita showcase nila ang ilang sila kinatabugal nga mga produkto. Ang formal nga pagbukas ni palibos ring adlaw September 20, pero ang report ka na ba kung tasunod pa lamang adlaw, tama tayo nga padulong dito sa may Makati City Metro Manila ang mga opisyal sa Negros Occidental. Kalagap na si Governor Bong Lacson September 20 to 21 ang iring kahiwasan na ginapatigayon sa provincial government sa Buligman sang Association of Negros Producers o kon ANP. Subong adlaw may ara sang 50 akon subong nga tuig Negros Trade Fair may 57 ka mga producer exhibitors halin sa Association of Negros Producers, no? Subong pala nga daan arana nakaplastar ta ang nagalain-lain yung mga produkto to nagdamo na sang mga solusiteng kaga nagabulubisita, no? Dito na sa may Glorieta Activity Center sa Makati City. Tihambal ni Provincial Administrator Attorney Refado Diaz sa Dasakand sa mga tuig nagbuligay kini ang Provincial Occidental aga lokal nga gobyerno sa surat sa Bacolod mayari ni sila sang ginamot nung bulig financial sa sari aktibidad, no? Ang probinsya ang surat sa Bacolod pagi sa kay Mayor Alpi Benitez. Yari si Atty. Diaz. Gov has already pledged to give financial assistance to the event, and Mayor Albi likewise also gave a commitment to give financial assistance. We are all thirsty of ang term like hidlaw. That's the name of the event, no? Hidlaw sa among sining activity, having missed it for at least 2 years na, no, in a row. So hopefully we can bring back again Negros products to the markets in Glorieta, Makati. Ngut sa turismo Japon, subong adlaw, subong aga, formal nga nagbukas man ang Provincial Tourism Fair. Diri niya sa may Capitol Central sa Ayala Malls, diri sa may una nga patalgan. Kag ang nagpauna diri amo ni si Provincial Administrator Attorney Diaz. Tauma mo man dito sa may trade fair sa Metro Manila, makitaan man dari ang mga kinapabugal nga produkto ag mga sobra na isak semana nga activity action Rex. Ang tingwaan sa provincial government nga makuha to balik na ang titulo nga kinalahon bilang isa sa mga probinsya sa pungsod Pilipinas nga may pinakadamo nga mga turista domestic manakon foreign nga nagabisita kay nagliligtad ka mga tinuig nakuha din sang Negros Occidental, no? Ang ika-tatlong lugar tihambal ni Diaz. Why not nga ibalik na po na kag right after sang COVID-19 pandemic kadugan sang pagtabangon man sang tourism industry diri sa Negros Occidental. Yari ang kabayan sa palihag ni Diaz right after sa pagbukas sa Provincial Tourism Fair diri sa Surat sa Bacolod. Is to, of course, incorporate responsibility sa atong sustainable development in all the things that we do diri sa province of Negros Occidental. Ang atong campaign is just to at least return sa atong basic former status na number 3 kita outside of Katiklan or Boracay. After Boracay, though, ang next natin na destination na pinakadamo guests is Negros Occidental. So if that was the case before the pandemic, kung mabalik na ng figure, ng position in terms of sharing tourists coming in the country, amo na taning atong gusto na target. Of course, ang atong tourism groups will also start to organize, digitize, so that ang atong mga foreign guests can already see sa aton nga mga applications sa computer
nga kung ano ang pwede nila makita diri. Makakuha na sila sa reservations, makabayad na sila, and then they can choose kung anong ilang mga tour packages later on na makuha. Sa Kapitol Action, Malo Gervaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Action Art Tayupon San Bayanay. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar? Tayhupon ini may kang taran sa 25 tubtob 50 pesos so kadakod bakang gid ba 25 tubtob 50 pesos nga increase o kung saka sa plitian sang fast craft na tala nang ipatuman sa bulan sang Oktubre. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art Tayhupon Action Art. Excited ang tanan sa pagsugod sa Maskara Action Rex kay ginatawag ng super maskara kagamo man ang ginalauman na pagbuhi sa negosyo pero sobrang balita di kay silang na mga fast craft operator amo manining okasyon na posible matabuhan na magapasaka man sila sa plitihan na amutong namuno mo 20 to 50 amo lang ginalantaw na day Sir Frank Carbon pero ina sa bulan sa Oktubre kag Nobyembre siling niya ang rason dira kay subong Action Rex although nagbabalik na sa normal ang mga biyahe pero di limitado ay pa sila nagtukang sa unit. So ang isa din na ginalantaw nila although ang balita subong na may ara iya sa ginapaabot na pag-rollback sa presyo sa petroleum products pero bangod na hindi may maluhan kagwai sa stability ang presyo sila kung mag-double o kung magtugang kami sa minutes sa parabuton na Maskara Festival by October 2022 sila ang problema namon amo iniway kasiguraduhan kung bala indeed
may influx man sa pasayro. Sila nga kung hindi mapuno ang mga biyahe sa idugan na trips, dako nila nga piyaddeman sa ila sila nga bahin kapinta kung mayara sa matabo na naman nga increase sa petroleum products. So sunod rin kay carbon, sila nga ba si October kag November, manay na, hindi pa nila mas specific kung pilagid ang increase, pero ang hambal niya from 20 to 50 ang ilalantaw na saka sa plete. Yari nga parayag ni Frank Carmon ang wisdom operator. Sini nga maskara, kay matao mag-iyog, mapa-increase kita. Kung madugang kami kuan trips, madugang ka gasolina mo, hindi mo siguro nga mapuno mo, tiginalan i-compensate na mo na sa plite. Huwag kapiho nga may pasayro ka eh. Between 25 to 50 pesos, amo na nakita namon nga beyond that, ang tao daw hindi na mag-iyo, di na mag-kuan. Maximum nga sa nga niya, so subong daw 50 pesos. Kay beyond that daw, uplok na. Siguro mga duwa na kabulan, ano? Oktubre, parts ng November siguro. Sige. Mula sa next nga parayag ni Mr. Frank Carmon, ang operator sa Wisam Express. Kaya kung balita mo yung ginagulong sa Ilos Calman sa Live Extension Super Fiber, Igupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaaksyon. No? Daligid lang sa mga kaaksyon naton, Aryo, para sa mga salakyan blang away nagaganang aircon, no? Namigid ko may aircon mo, kay ti mabugnawan gidikaw mga kaaksyon, di ba? Car aircon cleaning system, no? Arinaw, para sigay lang, sobra sa kauras or 1 hour lang gani, Una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Police Provincial Office, no? Syudad sang Kabangkalan, no? Mangungumag intuyo nga iabdak tani sang 4 ka mga armado. Apang nakapalagyo, iniginlutang kag pilason ang ining biktima, no? Kag maki-update ta sa mga kapulisan sa syudad sang Talisay, blanco pa kuno, angot sa pagpatay bla, pagpugot sang ulo sa isa ka bugaw. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Padayon sa gyapon aksyon kay ginabulong dira mismo sa isa ka ospital sa syudad sang Kabangkalan. Ining 37 anyos nga mangunguma naging kilala kay Jimmy Fermo Largavista. Jemmy Fermo Largavista, residente sa Purok Amian, Barangay Tampalon, Syudad sang Kabangkalan, matapos naman siya ang ginabdak kag ginlotang sang 4 ka mga wala pa makilalaan nga mga suspetsado. Las 3 ang takna kay nagidamang sang kagahon dami man mismo sa may sitio Amian, Barangay Tampalon, Syudad sang Kabangkalan. Action Rex. Sunod rin kay Police Lieutenant Dennis Mergarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP. Ini nga biktima nga si Fermo ang nagakatulog sa sunod sang balay sang Iabyan nga ginkilala kay Florentino Pilacio sa inis Action Rex ang ginsulod sang 4 ka mga armado gingkuha sa sulod sang balay ginapusasan Action Rex ang iyaman nga kamot kag gibutangan sang tabo ng iya nga mata o kon gin blindfold sa Action Rex. Dugang padari ni Melgarejo ginakastigo sining 4 ka mga suspect kining nga si Fermo
kay ti nagahulag ini sa blasa tuyo niya nga magpalagyo. Eventually nagkatigayon ni sa Action Rex nga magkadalaga nagaling kay ti na dalawa na armado ning apat ka mga suspect gintiro nila Action Rex sa termo nakaangkod ini isang pilas sa naman nga paa kag tiil. Rason ko nga liwat ni nila nga nadakpan dito kagin pusasan liwat gibutangan sang blindfold kagin pasakay Action Rex sa isa ka pribado nga salakyan nga sunod kay termo dumultikab ni sa Action Rex kamaro ka ining area sang Tampalo na bukid nga porso na gid manining isang syudad sang Kabangkalan malayo-layo na ini Action Rex di ka naman sa proper sang Kabangkalan area. Ang bagay ni Gareho mga kagahon na sa ina sang nakit-an na lamang sang isa ka force multiplier nga ginbilin sa kilid sang dalan dira sa may diversion road sa barangay Talubangi sa sulad sang Kabangkalan ining si Termo Action Rex nga may mga pilas na sa iya naman nga lawas dito kag ilay ni nga gin-rescue kag ginihagaw dala sa may ospital. Na interview na sang Kabangkalan City PNP ning si Termo sunod sa iya hindi pa kuno niya makilalaan gid ning apat ka mga suspect nga nag-abduct kung tani sa iya kaya mo matong nagtero pero hindi man na mamadumduman blanco nung natabo sa sulod sa lakyan sang tion ngayon isang gindala Action Rex sang ulihi ginbilin dira sa kilid sang dalan. Kabagay diri sa kapulisan ay nalaki wala ginigin tuyo blang patson ining si Termo sang mga otoridad. Pero Action Rex background de Termo ginkompirmar diri ni Melgarejo na inisagali ang top 5 most wanted persons sa Kabangkalan City PNP at the same time saman ang top 7 sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kay ni sa standing warrant of arrest sa kasong murder o kung pagpatay Action Rex na isa ka mga persona o pila ka mga persona damig mo digto sa may Kabangkalan man kay may nakaengkwento ni sa trabaho kumuta pasero ni sa. And then, sila na trabaho Action Rex, doon may naka-encontro siya. Rason ko nga, isang gitasakaan sang kaso na murder. Di bagod sa degree, sining kaso nga ginfile sa iya, ini sa Action Rex ang ginkabig na top 5 most wanted persons ng Kabangkalan, top 7 sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. And at the same time man, sa subong ginabulong dra sa sulod sa ospital, siningaga, pag-interview natin kay Melgarejo, ginserve nila ang warrant of arrest batox kay Termo. Ang matabo sa diri ara sa ospital sa Termo ginabantayan ka magkapulisan kung makagwa na ni sa Action Rex diretso ni sa custodial facility sa Kabangkalan City PNP. Yari si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP may angot sini. Yes sir, baling ongoing subong ang aton nga investigation. So far ang aton investigator nagsaka ni sa dito subong sa area to conduct follow-up na investigation to determine the motive. So, yung may sir, may pending warrant of arrest for the crime of murder. So, consider di siya nga top 5 dali sa city level and top 7 sa provincial level. So, dahil sa motibo sir, ongoing pa subong ang aton nga investigation dyan. Okay. Sir, ano ni siya ang nagdakop sa iya? Ini nga na-identified? Niging kwa sa susulod sang balay nila? Yes, according sa iya, pag-interview sang aton nga mga responder, so nagatulog siya kuno sa balay sang iya man nga amigo. Then mga 3 AM, sang this morning lang, din amo naging siya sang apat ka tao, na-legally in handcuff, kaging blindfolded, then gin mold. So nag-attempt ni siya nga malagyo, but then amo niya according sa iya gintiro siya kag amo ginaigo siya sa may yang wala nga tiil kag sa right eye niya. Pali din amo ni ginkarga siya kuno sa lips nga kiri kag amo ni na nakitan ini siya sa may diversion road sa barangay Talubangi. Sa aton nga man nga kipako force multiplier nga si Al Paniki. Okay, but sa kung gali sa layo na yagin biyahe sa iya? Layo na sir, pari-ari na siya dapit sa may city proper. Wala sa sir, may devolves ka mga information kung ginano to sa susulod, sang salakyan. So para mo naman ang allegation nga dra lang siya lang siya bilin dira sa may diversion road. Kaya mo na itong state niya nga sulod siya kung sa apat ka tao kagin
Actually, kabatian si Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP. Sa ibang pang balita, liwat natin gaging kuhaan sa update ang Talisay City PNP may angot sining kaso na pagpatay kung naman pagpukot sa ulo sa isa naman kaginaligar bugaw dra mismo nga nasapwan ng lawas sa kanyang ulo ya sa isa ka access road nga sakop sa Senda Sagrado 2, Barangay Zone 16, Sunod sa Talisay. Sunod din kay Police Lieutenant Colonel Arthur Barbayan, ang hepe sa Talisay City PNP Action Rex. Subong sige-sige pa nila investigasyon liwat pinagbalik sa area ang investigador nga si Police Corporal Bautista sa Talisay City PNP Pudman si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP para sa pagtipon sa dugang nga mga impormasyon. Sunod diri kay Baybayin Action Rex, ang ining biktima nga si Mario Demetrio, 48 anyos, din paidalom na sa dugang pag-investigasyon ang ining na bangkay ni Action Rex. Sabi ng mga pilas nga na ang konsuni, kay tiluyan niya ibaluang gid kung nanugid ang natabo antes sa mga sa naging pugutan sang ulo. Kung bala may bantay ni mapilas sa lawas, ining si Demetrio Action Rex. Dugang pa din ni Baybayan, hindi pa nila makompirmar sa subong ang motibo sa likod sang krimen, kay sige pa man ang ilang pag-usisa. Pero in terms kung sa diin ginpatay si Demetrio palaligban para subong sa kapulisan. Kung bala gindala na siya dra sa area, kag patay na. Or Amo na dugot Action ng Rex. ulo. Okay, ang bal diri sakto na yung observation kay ang bal ni Baybayan, wala man to mga dugo sa area. Gani man. Kung wala dugo sa area, wala man sa pila ka mga elemento, abi, kag mga ebidensya, the composibilidad basi nga ginhalid lang da bala Action Rex ining bangkay sining ni Demetrio. Ila subong palaligban sa palibot, daway kay ginay mga kakitaan nga CCTV camera nga na-install or bisan saksi man kay kalayo sa mga panimalain ng lugar mismo Action Rex. Ang ila diri nga ginahimo subong, nag-coordinate sila with Bacolod City Police Office sa pila ka mga police stations kay para ila Action Rex makuha kang matawag-taod ang mga detalye para i-memorbuan ko nantis sa mabalang tabong krimen din nagalin ining si Demetrio kay nanagin vulgar naman sa iloy nga do may nagasugo kung may nagpanyag lang sa iya nga mabakal sang goma amo to nga nagupod sa Action Rex no kag sa uli wala na siya nakitanti the same man sa inisadiri nga report nga nabaton sa Talisay City PNP. Pero ginapadalman ko din ng kaso ang mga impormasyon kag mga aligasyon kay damo sila Action Rex na impormasyon nga nabaton para ma-investigaran nila kag sa uli si matumod sila bala nga mga persons of interest sa likod sa nidiri. Magapadigay sa case conference ang Talisay City PNP sa kaso diri ni Demetrio, yan mahimo iangot sa ibang pagiging kaso sa pagpamatay diri sa may Negros Occidental kag Bacolod City. Yan si Police Lieutenant Colonel Arthur Barbayan, ang hepe sa Talisay City PNP. Under investigation po siya. Okay. Meron na po ba tayong tinitignan ng motive? Under investigation pa siya, hindi naman ganit pwedeng magano ng motive. Under investigation siya. Talaga siya meron pagka ano na. Anyway, for follow-up naman sila. Yung investigator po naman nasa labas naman. For follow-up siya. For investigation pa. Doon po siya talaga pinugutan ng ulo sa area o sa ibang lugar po? Anyway, ang di authorized to so kung doon ba talaga o whatever. Pero siyempre, wala hindi natin nakikitahan ng madaming dugo, so dapat meron doon. But anyway, ang authorized na magano dyan is SOCO naman kung ano yung findings nila kung doon, may probable cause na doon or hindi doon. Pinatay. Sir, tanong lang po, nagko-coordinate na po ngayon no, yung Talisay dito sa Bacolod po regarding this case? Yes, sir. Ang weekend pa actually, pumunta na yung tropa ko doon. Nandoon sa Meroria, tuntun nila yung parents. Conference ako, mag-kiss conference ako. Hopefully, may bagong tropa. Pag meron, at meron kami sa spot report or progress report, we will call you, sir. Ang Rex Police Lieutenant Colonel Arthur Barbayan, ang hepe sa Talisay City PNP, ginatising na natin kung ano bang statement ang Pro 6 kay asod-asod na inipila na kagabi na daw sige-sige ang pinatana Action Rex pinaka-worst pa kay ginpugutan sang ulo padumduman mo ining na bulan man sa September o August-September maging pugutan man sang ulo diri sa Bacolod City nagtakop lang Action Rex 1 year and then may natabo na naman nga kaangay sining nga incident. Ito lang case ni Castillo ito sa una diri sa may Bacolod, tigin diri sang kapulisan do isa ka sobra lang, liwat na naman natabo ang kaangay nga krimen. Ibang pa karon nga balita, update sa shooting incident man sa may Escalante,
may ara naman to nga mga persons of interest ang kapulisan. Balik tagikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon Candia, sunod sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Dali gilang aksyon na Alvin Graba, kagangato sa nga mga out-of-town reporters. Pag-relax sanay kamunoy, na? May tisianay, kulang palang imo sa nga lawas ang vitamin C, kinangalan tala mag-may tisi kita, na? Alkaline base nga vitamin C tumaruntad. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Silent. Ayos, sige man, namyaw tanaya kay Cathy Ver, may lang pagpamati dra sa may bago city. Cathy Ver, may lang pag-monitor. Happy birthday kay Bibot sa Redon kuno asang barangay Binubuhan, Bago City. Likewise sa kay Leo Talaban, sir, may lang pagpamati. Tamiyaw lang sa mayor's staff sa Kabakungan Satellite Office sa La Castillana. Great ko mga pumuluyo sang barangay Manghanoy, La Castillana. Arang ka na.
Ay, Portia. Sir Leo Talaban. Thank you, good, sir. Si Selbik may lang pag pamati kuno kay Christina maglantay kag Salke Magbanwa Elisa Juanito Villesa sang Orchids, no? May lang pag pamati kuno Laparan, no? Ga-monitor sa Pandanon DSB, Ami Rivera, Leonor Valdiveso. Okay, sige, salamat gid Ma'am Leonor Valdiveso, no? Okay, Diding Alohamento, Humalumina, salamat gid Mario Olvido Acuesa dara sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Mario Olvido Acuesa. Elizabeth Gamala, Kisha Blas, thank you gid. Elizabeth Casuyon, salamat gid. Ayos. Sa ibang paraton nga mga kaksyon, si Jolie Militado Patrimonio, thank you gid, no? Salamat gid Jolie. Ayos, sige, dali gilang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili ginamang madugay. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey.
Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang buya, palad, dapa-dapa, mata,
tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat
nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa sa 11 na nga ton oras 111 tatlo ka 1 ba grabe ba sige kadtuan tang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa Police Station 2 nagapatingalan siya na sa kwarta ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa anay binilanggo. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex lang si Hanay sa partihan sa kwarta nagaserbi nga bili o konbenta. Aksyon Rex ang ginkawat nga pagkabutang kaga illegal nga droga amuni ang nakita nga motibo karon sa pagpatay kagabi kay Raymond Apelyedo, 29 anyos, residente sa Purok Tilapia, Barangay 3. Dukadamo gid ni sang igo yan niya man. Bakon mo na 21 action press nga nagkabala nga na-recover. May ara Pila, pa to. 21? 21 ka empty shells ang 9mm. Ang na-recover sa mga kapulisan. Plus may ara pa to 3 action na Rex nga balinis bala o kung dad sang armas. 9mm pistol ang gingamit? Yes, sir. Pila ka basiyo to gani? 21. More or less, duwa gid ka basiyo ba? Duwa ka basiyo? Duwa ka magazine? Oo, duwa ka magazine. Posible, ang mugid na ang base nag-change magpabala aksyon na Rex. Nawasunod rin kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sang Police Station number 2, ni si Apelyedo ang nabilanggo 2017 sa kaso nga pagpangawat kag violation sang RA 9165. Then after 4 years, April 2021, nakagwa ni siya sa BJMP. Now, gintugang badire ni Pindon, si Apelyedo Action Rex, miyembro sang isa ka grupo sang kawatan nga naga-operate diri sa siyudad sa Bacolod nga ang modus pagpang-hold up, pagpangawat, ilabi na pagpangawat sa mga motorsiklo kaga iban pa. Now, gipahayag man diri ni Pindon nga sa karon padayon ang ila sini nga investigasyon, especially ang pagpangita sang CCTV, posible makabulig man sa ila sini nga investigasyon apang wala nila ginadula action Rex base bala nga upod niya lamang sa grupo ang nagtumba considering nga sa initial nga investigasyon kumulansihan na isa kwarta ang ginaawayan posible ang isa sa mga suspect na si alias Clintoy kay amo ni siya action Rex ng patawag sa iya kagabi mo mga alas 8 pasado kagabi halin sa ila sini nga puluyan dito sa Purok sa Purok Tilapia pakadto sa Purok ng Kaaksyon na Rex sakay pa ni sa motor kagadri magahulat na gali saya ining si alias Clintoy Aksyon na Rex kagdiri na nagkaumpisa ang pero si alias Clintoy gid man to nagtira siya? Di pa na ma-identify sa mga or base may kapulisan. mga upod lang si Clintoy man or why man kay balo si Clintoy pero si Clintoy why gid magwa? Ay gid magwa ang kwan niya suno sa kay Pendon alias Clintoy lang ang nagpatawag sa iya aksyon na Rex kag dito nakita na sila sa Purok Nangka sa may dalan sang Gatuslaw bala aksyon na Rex kuduma mo na kung kada baha bala amo na mismo aksyon Rex ang lugar nga ginabaha mo after mo sa Barangay 4 going ka sa Barangay 3 amo ni ang lugar nga permi nga ginabaha dira mismo natabo ang ini nga insidente nawa 21 ka mga bala kay diri action Rex kag kumumay Gran ng na dalisay sa pa may motel na dano nga motel lang. Sa ano, court bla Imperial bla. Imperial lapaw sa Jutay kay ang Imperial Barangay Formong magpadulong ka sa northern part pagayet likod ka na action Rex kung kilid sang pader sang Abisto. Oo, okay. Kundi para ka na sa kilid sa Abisto may makitaan ka daya nga welcome ang arko bala welcome Purok Nangka. So, the reaction na Rex kag kumo may nalalisay pa sa natabo
between ni alias Clintoy kay after ini nga ginpatawag kagabi diri na action rex ginluthang ang ining biktima 21 gid ka empty shells ang nasiling tanang na-recover sa mga kapulisan. Ining 21 action rex empty shells ginpailalom tanan sa ballistic examination kay suno sa iya kung halimbawa ang ballistic examination nga ara karon sa PNP Crime Laboratory kag ini pananglitan nga makita nga hindi palareho ang igo sang firing pin sa empty cartridges bal action rex sa sining empty shell dire sila makahambal nga base masubra sa isa ka persona ang nagtiro nagpatay diri kay sa biktima action Rex. Ari ang pahayaga ni Police Captain Vincent Pindon. May ara kita din nga kanto sa area sa Lacson o sa diin ni involvado atong biktima sa pagkarnap. Ilayon man nga binamonitor ni ang atong biktima kay series of mga incidents nga natabo sa suspicion to ara sa grupo sa mga personalidad nga naga-involve para sa illegal nga mga bulaton like pagpangarap na pang-snatch, pang-hold up. Well, sa Saturday night, may recover di ang aton mga operatives ang isa ka motor kaya sa grupo yan ni si Raymond Apido. No? Sa ginanantaw natin na is lansyanay sa kwarta sa illegal nga pagtungay nila sa illegal nga pagpangawat sa mga motor na o anong mga kagamitan or naglansyanay sila sa kwarta sa droga. Estimate niyo, sir, may pila ka tao posible na kahimo sini sa pagpatay sa biktima, sir? Hindi pa na-establish kay way pakita physical evidence or statement from witness or CCTV, no? Until such time nga may ballistic report na ta na maka-compare or maka-match sa mga igo sa firing pin sa mga empty cartridges natin na na-recover. So kung maglarios na sila, most probably sa laniguro ang suspect natin. Kung hindi man maglarios ang hampak sa firing pin, may posibilidad nga more than one ang nag-ubra sini sa aton nga biktima. Action Rex ang kabahin lamang sang pahayag diri ni po Police Captain Paul Vincent Pendon. Report nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa BCPO sa iluan tanay si aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa 2 counts ang murder igapasaka na o inquest na batok sa suspect nga naglutang sa mag-asawa sa syudad sang Sagay. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex sa siring aga, igapasaka ang kaso batok sa suspect nga mo ang naglutang o konsortisado sa paglutang sa sining mag-asawa at tabo nga insidente dire sa bahin sang siyudad sa Sagay sa itong Sabado sang gabi nga sa riin gilayon man nga nalakpan ang suspect pagi sa isa ka hot pursuit operation nga ginpatigayon sa Sagay City PNP. Ang mga biktima nga sa riin mag-asawa nga ginlutang sini sang suspect nga ginkilala kay Ninyo Aldrin, 33 anyos si edad nga residente sa Hacienda San Agustin, Barangay Paraiso sa siyudad ng Sagay. Madumuduman nga ginlutang ining mag-asawa ni Grace Bukaling kag subugman na Norberto Bukaling E. Simon ang nagasakay sa ila sining XRM motorcycle. Angkas pang-apat nila katuig nga bata, mga alas 6 pasado ang takna sa may Prosexco sa Barangay Rafael Barrera sa siyudad ng Sagay sang tinarigdan nga Sabado. Pero sa kay Police Major Roberto Ijapi Jr. ang hepe sang Sagay City PNP. Sa bumaga, inagaw na ito ni inquest ang i-file ta ang kaso. Anong nga kaso na, sir? Mapala ni 2 counts of murder. So, how about sir itong bata? Why sa kaso ipasaka kasi daw natuma sa bata? Actually, na interview mo natin ang bata,
nakatag man siya sang testimony through sa pag-assist ang WD kag sa aton nga WTD. So nakatag man siya sang statement. So, anong plano sa DSWD? At pwede man natin ito kinakuha na sa affidavit, pwede man natin ito ilugang ang affidavit sa bata para sa pagsalsang kaso. Nagang nga sa itong natabo ang mga insidente, galayon nga nag-follow up sa pagpagita sa suspect ang mga kapulisan, kadadakpan, inisininyo ang rin sa ilapulian sa may Hacienda San Agustin. Gilayon man nga patigayon ang paraffin test sa iya sining lawas o kung sa iya sining kamot, bangod nga wala ini nag-ako sa natabo nga ginhimo nga krimen. Sa karon wala pa sang resulta ang amo nga paraffin test. Nagpatingin ka mo sa paraffin test sa sining suspect kasi way mo sa pag-asar. May resulta na sabi. Wala pa nato nakuha ang result sa paraffin test examination. Pero way pa makuha ang result at the same time ang resulta way pa gid-observe. Yes sir, wala pa ka-feedback ang Crime Laboratory. Ang pagpasaka sang kaso in quiz karon nga adlaw base ini sa pag-execute sang voluntary nga execute sa affidavit sang witness sang matabo ang amo nga insidente. Gina-consider nga solve ang kaso kung ma-file ni karon nga adlaw. Report gikan sa siyudad sang Sagay sa aton mga kaksyon na mahilig magkape. Ari lang ato sini nga gina-rekomendar sa inyo ang Life Extension Coffee Mix. Ini lang ang kape nga BBB program. Ini sa Aksyon, Roger Gutim ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gutim. Balita gikan sa Cadiz, kag Sagay area, no? Aksyon Nelson Patinio, standbayanay noy, gina-recommend ta sa inyo ang Life Extension na Vitamin D3, no? Supplementation. Ang tabing balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos, Armas Luthango, nakuha sa isa ka suspect mga kaaksyon. Ay, gabit-bit Armas Luthanga. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Action Rex hospitsado nga nagaupod sang Armas Lutang ang nadakpan sa isa ka checkpoint nga ginapatigayon sang 2nd Mobile Platoon sang Regional Mobile Force Battalion 6 sang pagpamuno ni Police Lieutenant Roy Compe kaupod sa San Carlos Police Station. Ang checkpoint ang ginapatigayon sa CL Ledesma Avenue, Barangay Palampas sa among nga syudad kag natigayon nga madakpan Action Rex si Nemesio Nuevo 47 anyos lalaki, isa ka mangunguma ka residente sang sitio Sibachi, Barangay Quezon sa among nga syudad. Nakuha sa iya posisyon kag control Action Rex ang isa ka Armas Lutang
kag 22 revolver nga may anong tanan ka mga bala. Ang suspitsado ang sa karon nahunong sa custodial facility sa San Carlos PNP kag natalana nga pagapasakaan sang kaso sa pagbayular sa Republic Act 10591 o kon illegal nga pagupot sang armas luthang. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Aksyon Nelson Patiño. No? Ingagawon taring balita ni Aksyon VJ Apasible gikan naman sa Banwasang Isabela. Ini may kang taran sa 29 anyos blang nga lalaki ho patay matapos ginbuno sa magkapila ka beses sa among nga lugar. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon VJ Apasible gikan sa syudad or sa Banwasang La Carlota. Aksyon VJ. Aksyon Rex bangod sa mainit nga paglalisay, isa ka lalaki ang ginbuno patay takna alas 7:30 kagabi Setyembre 18 tuig 2022 sa may bahin sang Purok Tinago, Barangay Kamang-Kamang sa Banwasang Isabela. Ginkilala ang biktima sa kay Aldrin Abelido, 29 anyos, soltero, kag residente sa nasambit nga lugar. Samtang ang sospetsado naman amo si Ricky Sanao, 49 anyos, kag residente naman sang Barangay Tinungan sa Banwasang Isabela. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang Isabela PNP, ginaaligar nga ginlagas ni Abelido si Sanao matapos nangin mainit ang ilang pagbayluhan na isang istorya. Dugang pa sang kapulisan, nagkapanago si Sanao sa mataas nga kahilamunan sa lugar. Kag sa nakita siya ni Abelido, gilayon niya nga ginbuno ang biktima sa magkapila ka beses sa nagkainlain nga bahin sang lawas sini gamit ang isa ka kutsilyo. Samtang gilayon naman nga nadakpan sang kapulisan si Sanao sa may bahin sang Crossing Moises, Barangay Kamang-Kamang sa nasambit nga Banwa. Matapos ginkasa ang isa ka hot pursuit operation. Sa pagpakigangot sang Aksyon Radio Bacolod sa kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ng Isabela PNP, ginpahayag sini nga wala na nila na-recover ang kutsilyo nga gingamit sang suspect bangod ginhaboy niya na ini sa talamnan. Ginhingagaw pa kuntani dala si Abelido sa Ignacio Lacson Arroyo District Memorial Hospital apang gindeklarar ini bilang dead on arrival sang attending physician nga amo si Dr. Aurora Gayatao. Sa karon yara na si Sanao sa kustodiya sa Isabela PNP kag nagapadayon pa ang pag-imbestigar sang kapulisan sa krimen. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito, Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat din Aksyon na VJ Apasible. No? Sa mga ka-aksyon constipation, ang problema ninyo, ay makabulig ni sa constipation, no? Balukang constipation, naman siyang ilo-ilo, isang tanan nga mga diseases mo, evergreen Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay isang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupang. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwala nga ng traffic to or ng-transit dito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Ruleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang ruleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa ruleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa aton sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre kasi sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GHW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad pasensya ginang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo.